Giin kalangkaran sang publiko ang Static-Kinetic display kag pila ka promotional kag information videos nga ginpakita sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army Kadungan sa IKA-27 nga Anibersaryo. Lakip sa mga gin-display amo ang mga kagamitan lakip na ang nagkalain-lain nga mga armas. Mayaraman sang talk show nga gintawag tingog sang katilingban nga ginpasakupan sang nagkalain-lain nga mga opisyal sang Philippine Army. Ginbuylogan man ini sang Philippine National Police, Philippine Coast Guard, BFP, kag Philippine Air Force. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita sa publikong pagkalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.